lamang sini. 24 hours. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ng dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Tatas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Edisyon sa aksyon!
Alas 6 sa Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa balita lokal. Nakigsapol sa Bacolod DOC Executive Director Ang sa pagpanguna ni Mayor Bing Nardia, Vice Mayor Elcid Familiaran, kay iban pa opisyal sa Bacolod sa 80 kamatag-iya sa cafes and restaurant sa syudad sa Bacolod. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Ang ilagi na diskusyonan upo ng mga negosyante sa Bacolod ang posible paghatag sa discount sa mga fully vaccinated nga individual. 10% tubtob 15% nga discounts ang posible ma-avail sa fully vaccinated. Ang iningatikang ang agod makainganyo sang mas madamo nga Bacolodnon nga magpabakuna. Samtang bukas man ang mga negosyante nga sundon ang pila ka mapatakaran sa mga restaurant sa Manila kapag dumili sa mga unvaccinated nga maka-dine-in sa restaurant apang sa baylo pagatugutan lamang nga mag-take out order. Gindala naman sa Talisay City Health Office ang mag-asawa nga senior citizen matapos kinabungguan sang pribado nga salakyan sa National Highway sakop sang Barangay Bubog, syudad sang Talisay, alas 6:30 kagabi, Sabado, Oktubre 16, 2021. Ginkilala mabiktima nga Sanday Melodina Husga, 64 anyos, kag Cristoto Husga, 72 anyos, parehas nga residente sang Barangay Blumentritt, Banwa sang Murcia. Ginkilala ang nagamaneho sang salakyan nga si Onofre Concordia, 58 anyos, taga Marikina pero temporaryo nga nagapuyo sa Barangay 5, Silay City. Sulok kay Staff Sergeant Ryan Calalas, investigador sang Talisay PNP, nagtabok ang mag-asawa sa National Road sa aksidente nga nabungguan sang Honda CR-V ang ginamaneho ni Concordia. Ang mga biktima nakaangkon sa naglain-lain nga pila sa ilang lawas, kag dugang pa ni Calalas, conscious si Cristoto, samtang si Melodina naman ang unconscious pero normal ang iya vital signs. Ginapaabot ni Bacolod City Comelec Officer Attorney Katrina Kanya nga madamo pa nga mabacolod nun ang mahimo nga magapila o kon linya sa nabilin nga semana sang ila ginapatigan nga extended voters registration. Suno kay Kanya kon basahan ang numero sa mga nagapila sa nagkalain-lain nga mga registration centers ay hindi nila makomodar linibo sa gihapon ka mga individual ang wala pa makaparehistro. Dugang pa ni Kanya, all set ng ilang mga schedule tubtub sa katapusan sa Oktubre na ginalakipan sa katapusan nga semana nga natalana patigayunon sa bakin sang Lasal Gym. Kapiyak nga bakin base sa resulta sang ila special registration. Kapon niya adlaw sa BJMP tigay nga nakarehistro ang iya talatapan sa 102 ka mga persons deprived of liberty o kon PDL. Ginpalin sang kapulisan ang mga magagmay nga negosyante sa tubangan sang Concentrix lakip man sa gwa sang Art District sa Barangay Mandalagan, syudad sang Bacolod. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Cristel Villaruz, isa ka negosyante, ginpadulungan sila sang pulis ka taknalas dya sang gabi Biyernes. Ginpahalin bangod curfew na. Si Villaruz ang nagabaligya sang pare sa tubangan sang BPO company. Masobra na isa ka tuig, magluwas kay Villaruz, ginpahalin man ang gamay nga tiyangge. Sa iya nga tupad, ka nagpabutsag si Villaruz ang pagkalismaya bangod ginalegar. Sila lamang ginpahalin samtang iba na nagasige baligya sa tubangan sang BPO. Ginpahayag ni Villaruz nga advokasya sang iya negosyo, ang paghatag sang libre nga pares, kape, kag padayon nga community pantry sa mga homeless. Ginpahayag naman ni Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, spokesperson sa Bacolod City Police Office o BCPO nga sa tion sang curfew, ila ginasaway ang mga mobile business nga yara sa tubangan sang BPO company. Suro kay Gabana, subong nga semana sang ginpatuman ng istrikto nga monitoring sa sini nga mga lugar bungod sa pagsaka sang COVID-19 cases sa syudad. Naobserbahan sang kapulisan nga wala matuman ang minimum health protocol sa sini nga mga lugar kaangay sang social distancing kanagapangatubang
nag-atubangay na wala sang face mask. Hindi klaro man ni Gabana nga hindi lang sa tubangan sang concentrics ang ginasaway, kundi sa iban paging lugar kagay sang North Capitol Road, sa area sang Panasyatic kag iban pa. Pero pa kay Gabana, ila man ginaintsindi ang sitwasyon sa mga magagmay nga negosyante, pero ila ginalantaw ang kaayuhan sang tanan, kag hindi isang pila lamang ka mga tao. Kag sa katapusan nga balita, lokal na dakpan ng 2 persona sa bypass operation sa Police Station 6 sa Purok Mabiduligon, Barangay 30, Siyudad sang Bacolod. Kilalang subject sa operasyon nga si Dana Faye Salcedo, 31 anyos. Dakpan man si Allen Villagracia, 23 anyos. Natabuan yara sa lugar sa operasyon. Pero kay Major Leo Estopa, hepe sang Police Station 6, nasobra sa kasimanang ilang monitoring anti sa dakpan si Salcedo. Na-recover sa operasyon ang 13 gramos ang suspected shabu, na nagabalor sa 88,000 pesos, kay ginakabing nga street level target ang duha, nadakpan nga preso sa custodial facility sang Police Station 6. Sa mga balita national, nagkalamatay sa Bagyo Maring, nagdangat na sa 22, samtang 16 naman nagapabilin nga missing. 35 milyones pesos nga balor sa mas smuggled nga karne kag utan na kumpiskal sang BOC. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Blue, hindi lang puti, kislap. Alright, good morning mga ka-aksyon. Happy Sunday. How are you today? Dali lang. Good morning sa mga nag-upo diri sa aton sa Facebook Live. Hello sa inyo. Sige. Good morning lang kay Miss Jinky Dialagdon. Happy Sunday man sa imo. Kay Mr. Beboy Villasor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Monteza, Millie Oligo, Lily King, Miraline Tibag, and sa Taranya family niya sa Barangay Pandanon, DSB. Endra sa imo, good, ano daw oras so kay Miss Jinky? Good afternoon, Goro, or good morning. Dra sa may Arizona. Kay Pangga RR Hinyo, watching live from Iling-Iling 3. Kabadyangan ni Mamaylan City. Oy, good morning sa inyo, Mads. May lang pagpamati. And happy birthday kay Alma Oligon today. Yes, happy birthday from Jinky Dialagdon. Happy birthday and God bless you. Melvin Piñafiel. Good morning man. Sir Noel Amar. Uy, kamusta ka na Sir Noel? Good morning sa imo dira sa may Canada. Kaginatamyaw niya lang si Vanessa Mayo, Jinky Dialagdon, Millie Oligo, Alex Montesa, June Season, Yvonne Buesher, Bia Jonathan, kag Dennis Roma. Ray Baryoga, good morning man. Kag sa bata niya nga si Lawrence, kag Leslie Baryoga. Martin Aliling, good morning. Maninoy, Michael June P. Season, have a blessed Sunday. Kag ginag-greet niya mga tanan niya members ng Energy Fans Club. And greet niya lang si Grace Mostre, dra sa Dubai, and Romel Silva, dra sa may Bago City. Okay. Atia Kim Miriman, good morning sa imo. Have a blessed Sunday. Rhea Mayladio, good morning man. Si Hil Javier, oy, good morning sa imo sir. Monitor lang ko. Keep safe and good health always. Have a blessed Sunday weekend from Ruways ni Port, Saudi Arabia. Sige, halong-halong man that, sir. God bless. Kaya Jocelyn Libon Dispoho, good morning man sa imo. Shout out lang ni Sir Noel Amar, si kumpare niya Boy Gilingo and Rayboy Alunan, kag sa hinablos ng si Taboy Derla. Marilyn Tiba, good morning. Daw siya nang ginagreet ni Miss Jinky. Good morning sa imo, madam. Kaya ginagreet pa gid ni Sir Noel si Biola and June Erasda sa Barangay Pahanokoy. Wilma Inocencio Cabarles, good morning man. Bia Jonathan, good morning sa imo pre. Kay Millie Oligo, watching live. Miss Shirley Tadi,
Dra sa may New York ni si Miss Shirley mong. Good morning dra sa imo Miss Shirley. Si Connie Esparesha Labaniego. Good morning man. Sige dra sa may Pandanon DSP. Okay, standby for Balita National. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna Aksyon Balita, Sunday Edition sa Aksyon. Las 6:19 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Kabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita National. Nagdangat na sa 22 kamatawo ang kumpirmado nga nagkalamatay, samtang 16 naman ang missing sa paglaslas sang Bagyo Maring sa Pilipinas. Ginpahayag sa National Disaster Risk Reduction Management Council, Octubre 8 sa aga Sabado, Oktubre 16 nga record, naglambot na sa 2.15 bilyones pesos nga balor sa kalitan sa agrikultura kag infrastruktura sa diin, kalabanan diri ang sa Ilocos Region. Naglambot naman sa 7,400 kumapulian ang nahalitan, samtang 268 ka mga road sections kag 34 ka bridge sections sa apektado sang bagyo. Nakabalik naman ang kuryente sa 17 o kon 117 sa 137 ka mga lugar na naka-eksperyensya sa supply interruption, samtang nabalik man ang water supply sa 5 sa 8 ka mga lugar na naka-eksperyensya sa water supply interruptions. Ang bulig na nahatag sa Ilocos, Cagayan Region, Central Luzon, Mimaropa kag Cordillera Region ang naglambot na sa masobra 32 milyones pesos. Naglabot naman sa 35 milyones pesos nga balor sang smuggled nga utan gikan sa China ang nakompiskar sang Bureau of Customs sa BOC sa isa ka warehouse sa Asuncion Street, Tondo, Manila. Sunod sa BOC, kalakip sa manakompiskar ang yellow onions, luya, red onions, tapioca, flour, sugar, stanchion, cosmetics kag mga sigarilyo. Insulod sa BOC ang warehouse bangod misdeclared kag misclassified ang mga kargamento. Magluwas sa warehouse sa Tondo, insulod man sa BOC ang isa pa ka warehouse sa Vifel Storage sa Northway Boulevard sa Navotas. Nakuha sa duwa ka storage facilities nga may 31 ka cold storage rooms. Ang mga imported kag smuggled nga ulo sang baka, paas ang manok, atay, mga prutas kag San Miguel Corporation products kag mga expired nga karne sang baka. Naibaloan nga isa ka alias Lechay kag mga kaupdanan sini ang responsable sa pagsulod o kon pagpasulod sa mas smuggled nga produkto sa Pilipinas. Ginpahayag naman sa Department of Health na kinahanglan mag-apply sa mga vaccine manufacturers sa emergency use authorization agud makahatag sang third dose sang bakuna kon booster shot para sa makakumpleto na sang primary dose. Pero kay Health Undersecretary kag National Vaccination Operations Center Mirna Cabatu, kinahanglan sang EUA gikan sa Food and Drug Administration para sa mga booster shot. Dugang pa ni Cabatu kung nakakuha na sang EUA o nahon sang gobyerno ang senior citizens, healthcare workers kag immunocompromised nga mga individual. Ginatun-an man sang gobyerno kung ang third dose o kung booster shot ang dapat parehas nga vaccine sa unang nga dose nga ginbaton. Kag sa katapusan nga Balita National, nabato na sang Pilipinas ang dugang nga 720,000 ka doses sang Sputnik V COVID-19 vaccines kahapon Oktubre 16. Sunod sa National Task Force Against COVID-19, 360,000 ka doses ang gamiton para sa first dose, samtang itigana naman sa second dose ang nabilin nga 360,000 ka doses. Sa kabugusan, masobra 91 milyones doses na sa naglain-lain nga bakuna ang nabaton sang pungsod sugod sang Pebrero 2021. Una na ang ginpahayag ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. na hindi na subong sang isyo ang supply sang bakuna bangod sige-sige na ang delivery sini sa pungsod.
Las 6:23 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. Okay, good morning sa liwat mga ka-aksyon. Di na to ka ginagatamyaw kay Elvira Helogo or Gilogo. Good morning. Aksyon Dorel watching from Firmville, Barangay Panokoy. Thank you so much. Kay Ma'am Van Mayo and Doc Matt Mayo, nag-monitor sa Subongo. Star Mayo is watching. Good afternoon, Ma'am Van, sa inyo sa Minnesota. Kay Dudes Aberia, good morning. Dads gali, sorry. Isa na lang. Dads Aberia, good morning man sir. Dara sa may sumag. Okay, sige. So, standby. Standby na. Bilis. For Balita International kag Sports. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon. Las 6:24 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye na sa Balita International. Hindi magnubo sa 30 kamatao ang nagkalamatay matapos ang natabo nga paglupok sa moske sa Kandahar, Afghanistan. Wala pa sa grupo ang nag-ako sa nasambit nga insidente. Base sa pila ka manakasaksi nga mayara sang 3 ka suicide bomber ang nagsulod sa moske. Isa sa mga ini ang nagpalupok sa pertahan sang moske samtang duha ang yara sa sulod mismo sang moske. Madamo man nga mga tumulo ang napilasan kay gila nga gindala sa hospital. Ginkondena naman ni Taliban spokesperson Zabilua Mujahid ang insidente kag pasiguro nila nga pasabto ng yara sa likod sang insidente. Madumduman nga nakaligad nga semana yara sa 20 ka matawo man ang nagkalamatay sa suicide bombing sa Shia Mosque sa Kunduz. Kag sa ato naman nga sports balita, desidido ang subang nga bata ni Senator Manny Pacquiao nga si Jimwell nasundan ang records ng iamay sa boxing. May bangod yara sa gihapon sa Amerika si Jimwell kag kaupod nga naga-training si pound for pound king Saul Canelo Alvarez. Makitan sa video sa kampo sang boksingero nga ginatudluan sini ang pila ka mateknik sa boxing si Jimwell. Ang WBA, Super WBC, WBO kag Ring Magazine titleist nga si Alvarez na naghahanda para sa unification match sini kay IBF champion Caleb Plant sa Nobyembre 6. Nagpaidalom ang 20 anyos nga si Jimwell sa kilalang boxing coach nga si Eddie Reynoso. Nadumduman nga ginanunsyo ni Senator Manny Pacquiao ang iya pagretiro na sa boxing. Las 6:27 Aksyon Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday Edition karon nga adlaw Domingo, Oktubre 17, 2021. Good morning lang sa tanan nga nagapamati via radio and of course sa Facebook Live na hindi ko na maisa-isa. Salamat kids sa inyo pag-upod sa akon sa sininga aga. Okay, God bless us all. Stay safe mga ka-aksyon. Happy birthday sa tanan nga may birthday, and by the way, 69 days before Christmas and 76 days before year 2022. Yes! So sige, ini naman sa Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.
sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.